The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon, balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa lumabas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radyo. Analytical, fearless comment. Action Firing Line. Alas 6:53, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Mayong gabi naman Bacolod. Good evening Philippines. Sakot o malabutan sang signal sang DYEZ Action Radio Bacolod. Yari kita sa Pizza 8 Webes nga pa pangalagad sang inyo sa nga palatuntunan Action Firing Line. Action Firing Line. Mga ka-aksyon, may 108 ragid lamang kaadlaw anabilin. Magasaulog kita sang Paskwa kag may 115 kaadlaw naman. Mag-abi-abi naman kita sang tuig 2023. Action Firing Line. Inyo ka-aksyon Marlon Hervoya. Antes para ba ng taran, diri kita anay magauna. DYEZ Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Kamusta honta ang galakat sang panahon? PDMPD Action Gada Republika. Aksyon gan, mayong gabi, please kabin. Mayong gabi, Aksyon Marno sa atong mga listeners mayong gabi. Si Tropical Storm Inday, nag-intensify ni siya halin sa Tropical Depression. Karon kategory 2 na siya. May international name ni siya nga si MUIFA, M-U-I-F-A, no? Nag-aantad din sa distansya 1,055 kilometros ang kalayon na sidlangan sang naminhan sang Luzon. Ari siya nahamtang sa aton coordinates grid 17.2 degrees north lat, 131.7 degrees east long. May kabaskugon ini siya nga hangin. 75 km per ora. Ang madlos siya masobra sa 90 km per ora. Nagagihoy ini siya padulong direksyon westward o kung nakatungdan sa sulod sang 20 km per ora. Medyo natandog na sang extended elongation. Ginatawag naton nga trough ni Tropical Storm Inday ang seaboard sang Eastern Visayas, no? Medyo may ara na nga taas-taas ang balod. Magalumon ang kalangitan dito nila sa kondisyon sang ila tiyempo. Kag may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan. Kag pagpanaguob. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang aton kapungsuran, upod na kita diri Western Visayas, Negros Occidental. Maayad-ayad pa ang aton tiyempo. May pagulugal lang ang kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan. Dason may naligwin lang kita ng mga pag-ulan o kung pagpanag-uob na batyagan naton sini nga hapon lamang, no? Epekto ya o kung gina ang halin sa localized thunderstorms, no? Ang seaboard sang Luzon kag Bisayan, no? Nabutang lang di sa isa lang gid, no? Mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin magahalin na aminhan na sidlangan pagadto na aminhan na katongdan. While diri sa aton pakadto lamang sa nasidlangan, no? Western seaboard sang Kabisayan kagari kita makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulod apya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos nini nga aton wave height 0.6 hasta 2.5 metros ang aton nga astronomical tide. Kag sini nga hapon alas 3:45 ang aton nga taob 1.1 metro ang kanabawon. Magabalos ang unas alas 12:58 karon sa kagahon. 0.1 metro ang kanabawon kag alas 5:53 sini nga hapon nagtunod si Haring Adlaw. Magabutlak ini siya alas 5:38 buwas sa aga. Nagahamboy kita 26 hasta sa 31 degrees Celsius. 78.8 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit.
Angot pa sa gihapon kay Tropical Storm Inday, no? Sa Tropical Cyclone Bulletin number 4 naton, alas 5 sini nga gin-issue sang Pag-asa. Mentinado ya ikabasgon. Kaya ginapurgas ni siya nga padayon giho pakadto kon padulong westward, no? Nakatungdan sa Philippine Sea. Ang forecast sang Pag-asa nga posible makalabot ni siya category 4, no? Hindi silang severe tropical storm, no? O kung category 3 kundi typhoon. Severe category 4, no? Dason sa epekto sang landmass wala pa, no? Kay malayo siya, no? Ang extended elongation niya lang. Ang latest forecast sang Inday sa senaryo nga wala tsansa magbatak sang tropical wind signal, no? Sa kabugusan sang ukon sa bisan din nga parte sang aton pungsod Pilipinas, no? Ang apektado lang ang aton nga coastal shorelines, magadala ni si Inday sang kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan diri sa seaboard lamang sang extreme northern Luzon, no? Sumugod sa Sabadong adlaw. The rest wala na, no? Kay amat-amat sa palayo action mark, no? Tuwam na ilakat sa aton timpo sining gabi. Salamat, Action Dagan. Action Firing Line. Gana Republika sang PDMPD may ara sang tropical storm nga ang ngalan niya Inday, no? Ikapila na ini nga bagyo nga nagsulod sa Pilipinas subong tuig 2022. Action Firing Line. Firing Line. May posibilidad nga baskong paganang porsa niya kag may posibilidad nga magatupa siya sa category 4 nga munang typhoon, no? Kay manti ang category 5 super typhoon naman na siya. Kabay pa nga bisan pa nga mangin typhoon na ni siya, hindi lang sa mag-tener lawig diri sa Pilipinas kag magbabay temprano pa. Action Firing Line. Kabay pa nga magababay siya temprano pa kay para makasaulog kita sa ginatawag nga Burr Month. Kag samtang nagahilapit ang Maskara Festival, ginasiling Super Maskara, enjoy man balik ang ato sa mga ka-action nga sa sulod sa mga duwa ka tuigid. No, nagpakuribong ang kalabanan kag way nag-enjoy sa mga aktibidad sa mga sadya-sadya pagudman sang COVID-19 nga pandemya. Action Firing Line. Sa mga late tuners naton, sa mga bago lamang nagbukas ang ila sa ring radyo, kamo nag-monitor na, kamo na pabati na diri sa inyo sa ring palatuntunan. Action na Firing Line, babatian Lunes tub Sabado, sa kada alas 6:45 ang takna sang gabi, tub alas 9, 6:45 until 9 p.m. Action Firing Line. Firing Line. Inyo ka-action Marlon Hervoya. Nano ba lang mga balita nga dapat sa ring munohon kag sentrohan ta ang sa national nga balita mga ka-action oy ang mga negosyante sang face mask, ang mga manughimo sang face mask kag perme nagatangom para sang face mask. Atensyon. Action Firing Line. Atensyon, bangod amo na ini ang umpisa sang pagjutay sa mga tawo nga mag-ausar sang face mask diri sa pungsod sang Pilipinas. Ang ginahulat sang kalabanan kung san o kag din gid balakutob ang kalubigon sang pag-face mask sa mga tawo diri sa Pilipinas. May klaro-klaro na jutay nga senaryo. Action Firing Line. Firing Line. Manang anunsyo kahapon sang gobyerno naton nga himuon na lamang optional o kon voluntaryo ang pag-face mask sa mga open spaces nationwide. Di makabigin ni siya nga major policy para nga i-relax, no? Para nga halog-halogan ba ni ang COVID-19 protocols dungan ni sa transition, no? Sang Pilipinas sa ginatawag nga new normal. Kagabat-abat nga pagkabig na sa COVID-19 nga kagaw bilang isa na lamang ka ordinaryo nga masakit kon balatian ang ginatawag nga endemic. So kahapon nga video conference halin sa Singapore. Kaya mati ato mo nagupod mo sa Singapore, no? Ang pila ka mga cabinet members ni Presidente Marcos sa video conference kahapon ginhambal ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles nga ang IATF nag-issue sang resolution nagligad nga Lunes
kag si Presidente Marcos ang magatalana o kon maga-issue ini siya sang executive order nga naga-aprobar sa ning bag-o nga pulisa kag mga guidelines nga gin-proposed sang task force. Action firing line. Pero ang Malacanang nga nagapanumdum gihapon sa mga senior citizens kag immunocompromised individuals dapat face mask gihapon. No kay dali kamo nga matapikan sang masakit kag dali dapuan sa anuman nga sahi sang kagaw-kagaw. Action firing line. Ang pamangkot san ugid baladulaon sang dalayon ang pag-face mask naton ang ginatuwag nga total lifting of the mask mandate. Tiyang siling sa Malacanang nga basi antes matapos ang sa mga tuig 2022 dulaon na, no? Labi na kung may arasak improvement ang COVID-19 booster vaccination coverage. Action firing line. So makabig ini nga partial lifting pa lamang sa mask mandate kag ang executive order o kung ang EO na lamang amo ning ginahulat nga maga-serve nga legal instrument o kung approval sa implementasyon sang sining pulisa. Ano nga lugar? Ang subong bantog man? Sa ila ano nga lugar ang subong bantog? Kay dito sa ila na una-una to silaya sa himo optional sang pagsuksok face mask, hindi bla? Ti amo na subong sikat na sa mga lugar, bantog ini nga lugar makaksun ka mati. Dito to nagalin sa ila ining pulisani, ina wala sang iban, wala sang liwan, kundi ang syudad sang Cebu, probinsya sang Cebu. Action firing line. Kay man sang Setyembre 1 pa lang, ang Cebu City Government yauna na nagmando ni sa ilang sining nga lugar nga ang pagmask sa public places himuon na nga non-obligatory. Aring isa katalupang doon kag rason kung nga dapat nagid man nga matamaton sang gobyerno ang pasoksok sang face mask, no? Kay ang Pilipinas kag ang Myanmar amo na lang gali niya nabilin nga mga pungsod nga miyembro sang ASEAN, miyembro sang Association of Southeast Asian Nations, ang Myanmar kag Pilipinas na lang ang wala pa maka-completely o kon partly lifted sa mask mandate. Action firing line. Titutukan ta dugay-dugay bla ang sitwasyon sa iban nga mga pungsod kon face mask ang paghahambalan. Ano nga mga pungsod ang way naman naga-obligar sa ila pumuluyo nga mag-face mask maka-aksyon. Aber, isa-isahon tara dugay-dugay, gani standby. Action firing line. Ano pa ginibas sa nga balita sa bayan sang national o arena kontrobersiya kang isyo sa pag-import sang kalamay, arena may mapit alanggid sang tapalan. Action firing line. Firing line. Mapit alana, mapintalan pa, no? Ang Senate Blue Ribbon Committee nagrekomendar na nga dapat pasakaan sang kaso ang mga anay opisyal sa nga Department of Agriculture kag anay SRA executives inibagod sa sugar fiasco o administrative kag criminal charges gano kontra sa agriculture officials kag tatlo ka mga anay SRA officials sa controversial nga sugar order number 4. Action firing line. Ang kaso nga ipasaka sa Office of the Ombudsman una sa listahan. Ipasaka ni kontra kay Suspended Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian. Ako kung maggalantaw ko sa hearing ng ligad sa Senado daw naluoy ko kay Sebastian kabati may edad na mo ugaling kabati hindi man pwedeng hindi na pagsabton. No kay amo ning akasasyon sa iya. Sino pagid? Anay SRA Administrator Hermenegildo Sirapica, SRA Board Member Roland Beltran, kag anay SRA Board Member Aurelio Gerardo Valderrama nga taga Negros Occidental man. Action firing line. Te amo-amo gid wagid magsala ang publiko
no sa ila sila nga pagpati nga may mapasakaan kisang kaso kag wala man sila nagkasala ang kalabanan nga ang pasakaan sang kaso amo ni ang mga ginibestigahan. Action firing line. Sila gid nga apat kay bati sila man ni ang ginpisa-pisa pamangkot mo gingisa pamangkot sa nagligad nga adlaw ni Bla sa sining tatlo ka mga hearing sang Senado. Ang report sa Senado nagasiling nga ang preliminary evidence on record nagapakita nga ang tanan-tanan nga mga signatories sa Sugar Order number 4 ang nakakomiter sang administrative offenses nga number 1, serious dishonesty, grave misconduct, gross neglect of duty, conduct prejudicial to the best interest of the service, kag gross insubordination. Action firing line. Lakbilog na ibaw si Punta, libagid o. Libagid ka mga una pa lang na nga kaso ang ginahanos o kung ihanos sila. Sa criminal charges, ang Silingsang Committee Report nag-involbar sa graft kag corruption, agricultural smuggling, kag usurpation of official functions. Action firing line. Ti bangod lang sa Sugar Order number 4 kag bangod lang sa pagperma sang dokumento sa ginasiling wala gin pabalo sa Pangulo, apat gid ka mga tawo ang magalukdo sang kaso. Puros o. Action firing line. Bangod lang sa pagperma sang dokumento nga ginasiling wala gin pabalo sa Pangulo, apat gid ka mga tawo ang magalukdo sang kaso. Action firing line. Sa ibanda nga nagatid-tiid, nagatid-tiid ban ka nagapanumdum kung paano maka-import, abi paghalong na kamo, no? Kag pagtaladlong na kamo. Action firing line. 709, Las 7:09 Action, Radio Philippines Standard Time. Ari pa gido, munohon ko gid ni ang ining nga balita kay ako gapati ko nga 99% guro nga nagapamati subong sa ato sa nga panatuntunan. 99% sa mga listeners naton sa Action Farming Line sa mga gabi may kaugalingon gid nga cellphone. Action firing line. Di ba? Ano ang ginakaugtasan sang mobile user sang tag-iya sang cellphone? Ano ang ginakaugtasan? Ina ang pagbaton sang mensahe nga isa pa lang kalinya basahan mo, sigurado ka na nga panginto. Action firing line. Aring balita, concern kalabanan di nga mga tawo, bata ka man, tigulang ka man, imol man o kumanggaran, sikat ka man o ultimo ka man lang nga sibilyan, nagakapiktuhan gini mga action. Ang ginatuwag nga spam kag scam text. Action firing line. Di bla, damo sa inyo sang nagabaton sa mga mensahe. Kung kisakibot gani ka, nakilala ka, ginmenson ngalan mo, di bla? Ginamenson ngalan mo, kibot mo, kilala ko naman, no? Number ang nag-appear na sa sa nga cellphone, kag ginasiling amo ni, nagdaog ikaw sa amo sa nga promo, amo ni himuon mo, tawag ka sa amo ni, nga kundi, damo na ko sang nabaton sa di, why ko nagari direct lagi na basa, pag basa ko na sang isa, duwa ka tinaga, lang ginadelete ko na sige, dakay balaan ko, nga why na yasang, why na yasang, maayogid nga nagatan, kung magkagat ka dara. Action firing line. O galing damo sa nagakaganyat mga ka-aksyon, kamay ara iya message siya masunod sa cellphone mo nga, nagdaaw ikaw sak milyon, di ba? Ginahatagan ikaw sa instruction, tawag ka sa amuniho, i-text mo ang amuniho, ti sinobi hindi ba ganyat na ang makibot na, nga nagdaog ka isak milyon. May ara gid damo gid sa nagakabiktima, kag damo gid sa nagapati. Action firing line. Ang balita mga ka-aksyon, ang ginatuwag nga spam kag scam text. Ang mga mensahe nga ginapadala sa mga cellphone numbers. Ang mga mensahe kung kaisa tayong tayog na, di ba? Mensahe nga ang kalabanan, nagapabalo sa imo nga nagdaog kas promo, pero kung magkagat ka, kag maghalak ka sabat, sa ulihi, ikaw nagali ang ginaganitan. Action firing line.
Kung hindi gatos-gatos, libo-libok pisos. Iban ganin nagapangayo pa yung load mo. Action! Firing line! Firing line! Dapat naging man nga aktuhan sa ato sa gobyerno. Ang balita, nga subong nga adlaw, ang duwa ka mga komitiba sang Senado, nagsugod na sila sang ila sa unang investigasyon. No? Sining spam kag scam text nga naglapta ini sa mga mobile users. Sumugod nagligad nga bulan. Kamo kabalo man na, di bla? Sa mga nagabaton, nag-start lang ni ang sunod-sunod nga pag-sunod sa sining mga mensahe sa ato sa nga cellphone, nagligad nga bulan sa Agosto, hasta subong bulan sang Setyembre, sige-sige ni. Action! Firing line! Nga nagasulunod sa mga mobile users mag-action. Senate Public Services and Trade, Commerce and Entrepreneurship Panels. Amo ni nagpatigayon sang ilasri nga parallel investigation sa bahin sang National Privacy Commission, NPC. May opisyal sa NPC kina to ang nagpathag, nagpresentar ang iya sa nga explanation. O galing kay ang mismo taga NPC maka-action, ang taga National Privacy Commission, nagalibog man nila pinsar kay pati sila way magani ideya, way masalan ibalo, kundi engid ni, no, nagahalalin kag sinon yung mga tao nga nagapadala sila. Wala sang solid findings kung sinugid ang sa likod sini mga ka-action, sini mga text scams ni. Action! Firing line! Ang tawag Senate inquiry man mo, kag komo mensahe sa cellphone ang ginahambalan. Hindi balik kuman, nga namunuhan dere ang SIM card registration bill, no? Why ni mag isa kakasuguan kay ginveto ni sadto mo? Sang siya gapungko palang si Presidente Rodrigo Duterte, ang SIM card registration bill, ginveto yan no? Bangod sa nakita niya nga provision nga nag-require sang registration sa social media accounts. Action! Firing line! Di damo gid deres Pilipinas, damo sa mga matanda nga tao, no? Basta sinindikato ang ato sa nga hambalan. Ang hambal pa sang NPC. Ang spam kag scam text partikular ang nagapadala sa ngalan sang mobile users. Hindi ba lang sa inyo dating ngala ka mo, no? Nga gina-mention sang nagapadala ang inyong ngalan, no? Kakibot ka mo, kilala ko ni man, mention ni ngalan ko man. Damo gali sa mga posibilidad ginhalitan kun nga ang nabalaan nila, ang imo sa ngalan kag balaan nila nga man number mo. Isa dara sa genmuno ang mga protocols ba ni? Ang ipatuman nga mga pagsulundan, protocols sa ng COVID-19, kundi bila may mga information nga dapat kita i-fill up. No? Sa nagkalain-lain nga mga establishmento, may mga code pa kita, di ba? QR code. Masulog kita sa mga malls, di ba? Isa na sa lantaw nila, kung nga ang na-detect nila imo sa nga number, kag nakilala nilang tutuod mo ang ngalan. Action! Firing line! Makatilingala lang galing. No? Nga, damo sila sa nakuha nga mga ngalan na. Ti sadok tanda ni nga sa mga tinugan ni, pero ang siling sang NPC, laban-laban nga way inanagalin sa ginatawag nga data aggregators. Way ni magalin sa data aggregators. Kundi, posible ginapadala ini paagi sa phone-to-phone transmission. Ang data aggregators o kung data aggregation. Amo na ang mga gina-compile bla nga information halin sa databases ang tuyo sila para ma-prepare ang combined data sets, no, para sa data processing. Ting pathag diri sang NPC nga ang NPC of course isa ka privacy body. Ang data aggregators nag-ausar sang application to phone transmission. Dira na makitaan ang senders SMS ID pareho sa ngalan sang bangko o organization. Tiining ang spam kag scam text nga ginabaton sa mga mobile users. Masami nga nagahalin man sa mga unknown mobile numbers. Action! Firing line! Si Angel Redoble, ang PLDT kag Smarts
First Vice President kag Chief Information Security Officer nagsiling naman nga sa ila sa di investigation nga ginpatigayon nagapakita nga may duha ka mga formats. Duha ka mga formats sa ngalan nga ginausar. Ang isa halin sa fintech application GCash. Kag ang isa halin naman sa messaging application nga Viber. Action firing line. Direta sa rin matestingan kung ano katanda mag-investigar ang mga mamalidha naton, ang mga kongresista or senador naton nga ginasiling mga maalam. Aring portion ginasang hearing ho? Attorney Cordoba, ang ating NTC resident spokesperson. Sige po, ano pong... Yes, good afternoon, Mr. Chairman. Ano po, based on coordination with the National Privacy Commission and with the telcos, may makita po kami mga possibilities, but hindi pa naman po ito na-drill down. First po kasi is if you enter a number and save it in your phone, lumalabas din po kasi yung Viber name. Like for example, in my case po, hindi naman na-discover ko po na hindi naman hindi nakuha yung full name ko. Ang nilagay ko kasi sa Viber is a different name. So noon pong may nag-text sa akin, ang nakalagay po yung Viber name ko. Action firing line. Kabahin laman na sa hearing kay nati malawig-lawig pa ni mga kakson kami unta nga matumod ni kag kabay pa nga kung ako sure kag piho ko nga may ideya ni ay ni mga nagpalapta sa likod sa mga spam kag text scams ni may ihibalo na din sila nga nagapatigayon subong sa investigation ang Senado ti subong guro kalma sila anay di bla? Action firing line. Kabay pa nga may maayo ini nga resulta kag babalaan na makilalaan kung sinong mga tao kon grupo ang nga nagahimo sa ning wipe pulos nga pagpadala sa mga mensahe ni kag kon makilala na gani dapat takpon diyo na kag kasuhan na para magkaladudla ni ang mga tunta kag tunto ni nga way opisyohon kundi manginto sila sini nga isig kapareho. Action firing line. Amo ni mga tao nga tani sa kada pag-ulan bla kag pangilat silang una igohon. Action firing line. Wal giniya panghalit is gulingon ila sa dinga ginapanghimo ho. Action firing line. Ano pa giniba sa nga balita mga kakson sa Iluwanta sa bahin sa nga lokal. Sa lokal nga hugada, may duwa ka mga dalagko nga balita nga tutukan naton. Una, siyempre, ining pagkasapo sa bangkay sa isa ka ginatuwag commercial sex worker kay nasang kagahon ho. Sa may kilid sang dalan, dara sa may circumferential, Barangay Alihis, Bacolod. Action firing line. Ang guyasang biktima may agi sang linampusan, matig ang bagay, no? May ara pa sang agi kuga, ginabatihan kuga, saya sa nga liog, duway gini kaluoy, no? Babayi pa naman, no? Ang biktima. Hindi basta-basta ang krimen kung pagpatay sa biktima. Ang pamangkot subong kung sino ang naghimo sang krimen. Ang lawas bala dira lang ginbilin sa kilid sang dalan. Ang krimen sa iban nga lugar na tabo. Diri ni nagkasunod ang ginatawag maka-aksyon nga kamanti commercial sex worker ang trabaho sang biktima. Diri ini nagkasunod ang ginatawag nga problema naman angot sa prostitusyon sa Pilipinas. Action firing line. Ang mga nagasunod sa sining sahi nga helikoton ni kung kaisa. Hindi mo naton mabasol mo. Kay kalabanan, ang rason dara makakson is number 1, ang kapigaduhon. May ara nga hoben pang edad, may bata na. May ara ginbulagan sang bana. O kung ang iban, paslaw sa ginatuwag nga paghigugma. Action firing line. Firing line. Tinganusisa na sang scene of the crime operative sa Consoko, ining kaso ni kag subong ang kapulisan, may ara pa nga bayis pamilya. Sa pamilya sang biktima, nga kung pwede ipa-autopsigin ang bangkay. No, para mabalaan, bla kung ano ginkabatyan. Sari, balatong pilas nga naangkon sa guya, tugas ang paglampos ang tig-ang bagay. Amo tong ginalinan, o kung nakita nga hurma sang pagkuga sa isa nga liog. Action firing line. King kapulusan sang Police Station 7, pagi sa hepe, sang hepe nga si Police Captain Elmer Bonilla, may mga information na sila nga natipon mga kakson. Nakilala na kaina ang biktima
nag-istarya ni sa may barangay Banago diri sa Bacolod. Kag may ara sang live-in partner, no? Ang live-in partner amo ni sa mismo ang nakakilala sa bangkay. Kay na interview sang Action Radio Bacolod, ang live-in partner sa sining biktima nagsaysay siya kung ano ang istorya antes matabo ang ining krimen. Magin muno siya nga may ara sang pribado nga salakyan. Ngagin sakyan sa sining biktima. Ti laban-laban nga amo gitong may kilabtanas krimen mo. Action firing line. Plus ang report nga ang ginatawag nga bugaw, ang report ka na baton ta check ta ni dugay kung bala ara sa kustodiya na sa kato sa kapulisan. Ang pagpati diri sa live-in partner on si Hanay or ang ginatawag lan si Hanay sa kwarta sa sining transaksyon. Why guro magsugtanay bla? Ti awahaw mo na, patsyon mo gani sa katinuga. Action firing line. Kabay tanga manakpan na nagimo sang krimen ni ho. Kay ipabatsyag sa iyang tuman ka sala ang ginimo niya. Kag nagtuga sang tuman nga kasubo pamilya sa sining biktima ni. Ti pangita man ko tani sang kinawala bangod ti pihong nga pigado pero ti nanagatan niya ho. Patay siya. Action firing line. Pula hibaloon ta ang report may kaangtanan siri kay pabalik presentar pabati liwat ni Action Zel Menardo kay na-interview niya ang live-in partner sa ning biktima direkta gidara sa may area sang Barangay Banago. Action firing line. May sospisado na o kung wala pa. Kung may suspect, paano madakpan di? Ang Bacolod sang una, di bla mabatian pa nato na balita angot sa pagpatay sang isa ka persona. No? Kag pagkadason nga adlaw mabatian ta ang balita sospitsado nadakpan, di bla? Action firing line. Subong daw ay na nato mabatian. Sige lang, kibalikan ta na dugay-dugay sa report sa ato sa nga patrol. Action firing line. Firing line. Ano ba ginibas sa nga balita ho? Ari ang isa pagid katanalopang doon nga balita sa bayan sang lokal ginasiling reclamation project sa Purok Bayanihan, Bacolod City kung ang mga residente, mga kakso ng hambalon or pila ka mga opisyal sa barangay reclamation yang proyektong pagkabig nila katabo na subong Action firing line. sa area sang Banago, Bacolod City. Subong na palibutan ni kada putos ni sa mga palamugutanon. Ginhanusan sa mga isyo kag kwestiyon sang mga tao. Mismo mga opisyal sang barangay nagkwestiyon sa ning proyekto ni. Nga ginaplano pati gayunon sang kumbuyuhan. No? Nga nagaparagya sa ning kumbuyuhan, konsehal sa Bacolod, Vladimir Gonzales. Action firing line. Ang isa sang nagpasingki sa problema bangod si Konsehal Gonzales ang pahambalon. Way sa iban nga rason para siya kun nga ang amo siri ang natabo. Para sa iya pamulitika. Action firing line. May lamod pamulitika na tapos na matong eleksyon. Siling niya, there must be no other reason but it's politically motivated. Action firing line. Ang yung natumod si Barangay Banago Chairman Ricky Mijares nga nagpasaka sang kaso kontra sa konsyal bangod sa ginaligar reclamation nga proyekto. Ang siling ni Mijares, kaya nagapangayo lang kami sang permit kag hindi ni pamulitika kay sang dumalagan ko si Gonzales niyo bilang vice-alkalde sang Bacolod ng naligag ng mga eleksyon. Siling ni Mijares, isa ako sang leader niya dire sa may Barangay Banago, paano ina nagpamulitika? Action firing line. Ang sabat naman ni Gonzales ding iya sa kumbuyahan nagahimo lang sang ginatuwag nga recovery embankment project sa iya sa nga titled property sa Barangay Banago kag lain kunuya sa ginatawag nga reclamation project sa ginapropose nga port development. Dati ining port development una ginasiling ginataga na sang RONO, resolution of no objection sa Bacolod City Council. Action firing line. So kung mga residente ka opisyal sang Banago ang pambalon di para sa ila reclamation project yan natabo ya ang matabo. Si Cap Mijares nagsiling nga si Gonzales na paslawan sa pagkuha sang permit sa Barangay Council sa pagpatigayon sang saning proyekto ni
Kung si Bihari sa Pambalon reclamation project ganyan pagkabig nila nga nagaguba sa shoreline protection. Action firing line. Kaya na, sa aga may public consultation, may public hearing dira sa mismo sa may barangay Banago, pero naggumon-gumon tanang senaryo, may taasay tingog, kag may tensyon gid nga natabo. Action firing line. Amo to kay nang rason kung nga ang nagpatunga to ang ato sa di kapulisan. Pero ano gid ang gidalinan? Nga may tensyon nga natabo. I-presentar hindi nga report sa ato sa ding Bacolod City Government Center reporter nga si Axon Artayhopon. Bala may kasolbaran pa rin nga problema ni. Kag pwede ako na ko pambalon ni pwede gini mapungkuan mo sa isa klamisa kami istoryahan sa matawhay mo. Ngayon di magdangat na sa taas ay tingog haw, no? Kag ang pamangkot may reclamation project ginayan. Action firing line. Tekon reclamation mga kakso, may hari kita reclamation area na dari sa may unhan talan diyo. Wala ton tani dugay-dugay ang report sa ato sa nga BCGC reporter. Action firing line. Ano ba ganda iba sa nga balita sa bayan sang lokal, Mayor Benitez nakigsapol sa mga kapitan sang barangay kagabi. Baw, may pagpasalamat ang mga kapitan sa alkaldita bangod sa ginpromisa nga proyekto sa mga kabarangayan. Baw, tani ko ng barangay ko na makabenepisyo man ba? Action firing line. Isa dari mga kakson sang kapitan, si Jerry Tingson sang barangay Estefania. Ang plano is pasangkaron ang lugar nga ginahamtangan sa barangay. Amo ni isa lamang ni sa mga ginmuno nga proyekto mga kakson ni. Dari kita dugay-dugay mga tutok man sa barangay Estefania. Kaya amo ning barangay nga napilian nga butangan sang priority projects sang ato sa nga syudad. Ang sinapol kagabi ginasiling nga nangin mabinungahon. Ang istorya sa likod sa sining balita, abangan pagi sa mismo kapitan sa barangay Jerry Tingson, live sa Action Firing Line. Action firing line. Ang balita nga may pagkapinasahi, laka lang naton batian, kisalamang naton babatian ining balita ni, no? Kag hindi kinaandan nga balita ni. Diyan bala kamo nakabati nga ang pila ka mga empleyado sang gobyerno provincial nga nagauyat sang tag-as nga posisyon mabulig sa gobyerno sa isa ka syudad, no? Mabulig sila libre but silingon waay sang batunon nga sweldo hindi man pwede, no? Kay empleyado na sila kadaan sa isa ka provincial government, di man pwede nga masweldohan pag sila sa piyak. Action firing line. Ting tawag sini pro bono work. Pro bono work. Ang pro bono mo sang lipot nga Latin word na sa sang pro bono publiko. Bot silingon for the public good. Tiyang serbisyo sa isa ka tawo kon profesional ginahatag nga libre. Muna sa ang mga profesional sa nagalain-lain nga mga fields magkakason, amo nang gatanyag sang pro bono services kalabanan sa mga non-profit organizations ara sa hospital, universities, national charities, no, simbahan kag foundation. Pero may nagakatabo sa mga individual clients nga hindi makasarang sa pagbayad, no? Mga pigado bla kag way sang kwarta, way kasarang sa pagbayad. Action firing line. Yang tinaga nga pro bono ginausar gid permisa legal profession. May abogado nga may abogado nga bangod sa ginatawag nga public interest. Naghahatag na siya sang free legal services on a pro bono basis. Ang balita nga si Mayor Benitez nagpangabay sa gobyerno provincial kay Governor Bong Lacson. Kaya si Benitez kaagi ni siya consultant, no? Ni Governor Bong Lacson. Why man to bayad? Pro bono man to? Why? Libre to, libre. Budlay man ni balibaran ang pangabay ni Mayor Benitez. Si Mayor Benitez na pangabay sa gobyerno provincial nga kung pwede magkapambit man sa ila sa nga eksperyensya, sa ila sa nga expertise. Ang bisan apat lang ka mga taga Kapitolyo. Action firing line. May mga expertise na sila sa ila sa nga fields mo.
So laban-laban, di man niya magpamalibad ang probinsya. Di man yung balita kay nang ginpalayag ni Provincial Administrator Atty. Diaz. May ara sang proposed consultancy agreements mo ang lokal nga gobyerno sa Bacolod. So apat ang magatanyag sang ila sa libre nga serbisyo para sa Bacolod. Ang tawag sa ila mga consultants. Action firing line. So ang duwa siring nga nag-aobra na sila sa Kapitolyo, mabulig pa sila sa administrasyon ni Mayor Albi Benitez sa Bacolod. Isa da sapat ti amoy mismo ang provincial administrator nga si Atty. Diaz. Ngati sa una, nakaagi ba ni si Diaz na pangalagad sa Sadto New Government Center, pero sibong ang New Government Center hindi naman ninyo. Kundi, Bacolod City Government Center, BCGC. Action firing line. Sino pagid ang tatlo kaiban kag ano ang punteriya sang ila sini nga pagkakonsultant aber dugay-dugay isa-isa hunta. Action firing line. Alas 7:32 Action Radio Philippine Standard Time. Pinalamang ato sa mga balita nga dapat ato sa nga pagkatutukan. Standby ka mo. Kaysa ato sa nga pagpanumalik unahon kugid. Ining balita may kantanan sa pagkasapo sa bangkay sang commercial sex worker. Kag ang latest sa mga action na interview ang live-in partner kag hibalaunta ko malatuod ining balita. Ngagin kustorya naman kag kuha naman sa information sang ato sa kapulisan ang ginasiling bugaw nga ang yasiling alan si alias Mario. Action firing line. Alas 7:33 Action Radio Philippine Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Barangay 684. Okay, sa live stream ta, aber, dali tanay sa ato sa ring Facebook Live. Damo sila, no? Okay, Alex Montesa, salamat gid. Ana Sinoro, salamat sa pag-monitor. Okay, Reynaldo Poderoso, salamat gid. Wal ni Alex, sir, sa ulo na lang ko anay ari naman di ang mga greetings ko. Okay. O, sige. Reynaldo Poderoso, si Ray Porter. May takob ni si reporter nga kwan mo nga kanan dara sa may area sang sang West Negros College, kilid, no. Marilo JG watching, okay. Si Teddy Ambos Palanog, okay. Maninoy si Police Officer Romel Parcon, Romel Parcon. Maninoy, thank you gida kaga long time no see ba, no? No way kita ay ba. Sige. Salamat gida kay Maninoy ta Romel Parcon. Jomar Tamolina Plaska sa provincial capital. Salamat gid. Dapat namiyaw na Nanay Liti. Ay birthday ni Nanay Liti Sbong. Okay, Nanay Liti Plaska, happy birthday. Ang Iloy sa Kapitolyo. Si Nanay Liti Plaska birthday. Happy birthday na Nanay Liti. Okay, Christine Menyes Villalobos. Good evening Action Mar. Salamat gid. Sa ato sa live stream. Ana Sinoro, salamat. Okay. Homa Lumina, mayong gabi. Salamat gid kay gamanitor si Alex Montesa naman. Imbong Yukampo, ari kami gamanitor. Salamat gid. Okay. Lida Yamagisi sang Tokyo, Japan. Ma'am MJS Candido Heldori. Inday Blaza, Rolanda Suwangke. Okay. Ray Flores Baryoga, Raymar Biranyo Lingoste, wasing from Barangay Hagimit, La Carlota City. Salamat kid. Veronica Santillan Manukan, Nina Litoy. Okay. Banago Mandalagan Isdaan. Good evening. Shout out Master kay Macuendol Martinez sang Banago. Salamat kid. Okay. Jove Bonares, Jen S. Westser, Rochelle Fulgencio Susana, Lalaine Grace Ibarra. Salamat. Miday Oligo, Toto Balulot, Maria Lia Mara Bailes sa Banag Glorioso Action Bar. Ari kami sa Camilla Bacolod South sa Barangay Tangob. Good evening Idol, Yellow Bell mayong gabi ban kay Sally Magwad, Elisa Juanito Bilyasa sang Orchids. Ida Ramos, okay. Melvin Peñafiel. Sige, double compensation na siya, no, kung makapay sila sang sweldo. Barkit Tribe, mayong gabi Kimpo Yolo, always ka pamati action. Mayong gabi Barry Moses Yolo, Norbeng Galicia, kag Jeda Galicia, always ka pamati.
Okay, salamat. Leah Younger Esquivel. Grace Sierra Amante Mosquera, mayong gabi na. Okay, sa Amante Family. Salamat, Geda. Ana Sinoro, salamat. Okay, si Ben Buds, good evening sa tiya ko. Si Heidi Pueda sang Ulaybar, Silay City. Jen SOS, sir. Thank you. Hello. Mabalik na dugay, standby. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang Katarungan. Timbangan sang Katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang Katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang Katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang misyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiol. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag paramati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon base ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang roleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon kag magpatiyog sa roleta. Diri magbaluan ang kapremyo nga imong nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo Gidmani ang napatay ni kitindalamo sa mga pasunib. Anong narabutan yung sa investigasyon, Sir Man? Siyot binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang inisyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiolo.
Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag panamati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon basi ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang roleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon kag magpatiyog sa roleta. Diri magpaluan ang kapremyo nga imo nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka, Daog Ka, Roleta promo sa Aksyon Radyo. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katingalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos sang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite. Tapos nakaligad sa tak ng alas 5. Dari kita sa balita, mga kaaksyon kaina na bulabog ang area sang dalan circumferential dara sa may barangay Alihis matapos ka nakita ang bangkay ining lawas sang isa ka babayi nga nagasiko ko pag dito sa may kilisan dalan mo gina aligar nga commercial sex worker. Ang pamangkot diri subong tubtub subong inigihapon masabat kon bala sino ang may kahimuan sa sining krimen. Action Firing Line. Kamatiantang presentation sa ato sa nga patrol sa sining balita with Action Zel Minardo kay sabog nga hapon sa Rasalintara. Na-interview niya ang live-in partner sang biktima. Kagano ba lang investigation sa ato sa kapulisan. Action Zel, mayong gabi, please come in. Action Marlon, nagpanawagan si Justisya ang live-in partner sa biktima nga sa Puente Patay sa Purok Progreso, Barangay Alihis, naging kilala kay Rovele Mahinay, 26 anyos, isa ka commercial sex worker, pag-residente sa Purok Bolinao, Barangay 1 Ciudad sang Bacolod. Ang sa Action Marlon, din pahayag at Britalina ni Benji Duhalo, live-in partner sa isang biktima, nga alas 6:30 pa lang sang gabi, naghalina sa ilabalay ang biktima, padulong sa ginaubrahan sini sa isa ka bar sa Golden Field. Suno kay Duhalo, gen-text kasi ni ang live-in partner nga sugaton parehas ang kinaandan,
apang nagdangat na ang alas 10 sa gabi wala pa sa gihapon ini ka-reply rason nga mangkot ini kay alias Mario isa kabugal ko nakitaan bala sini ang biktima. Palayagan ni Duhale nga suno kay Mario mayara customer ang biktima kang nagsakay ini sa puti nga salakyan wala sang plaka kag nagpadulong sa Jade Court 2. Suno kay Duhale pa Action Marlon nagkabalaka ini nga aga na wala pa sa gihapon si Mahinay rason nga ginpadulungan niya ang nasambit nga ginkaduan sini kaupod ang customer apang suno sa pagpamangkot sini sa gwardya wala sang may nakasulod nga pareho nga salakyan sa nga nasambit siniya niya alias Mario Action Marlon. So, dire kay Duhali pagid ang balain ang nga panagupnop sini sa nakabati sang balita nga nasapuan na nga patay nga mayara patay ni sa kababayi sa barangay Alihis gikan sa pakaisa sang biktima. Rason nga ginaakadtuan man sini ang area agod kumpirmahon kung inibala ang iyagid nga live-in partner. So ginkumpirmar ni Duhale sa kapulisan nga ang nasapuan patay sini kagina nga babayi sa higad sang dalan nga nakaangkon sa mga pilas kag lagob sa nalain-lain nga parte sang lawas amo ang iya live-in partner sa sulod na sang 11 ka tuig. Hugot man dire Action Marlon nga nagapanindugan si Duhale nga wala nagaintra ang biktima sa illegal nga mga aktibidad halin pa sang una kag sigin kumpirmar man sini nga gabi ni Police Captain Elmer Bonilla nga padayon pa sa gihapon ng ilang pagpangita diri sa kay alias Mario Action Marlon. Sa Action Marlon para sa dugang nga pahayag pamatian naton ang tingog ni Benji Duhale. Masugat na siya kapason mo sa blay. Hindi masalo kundi ka sa palawason mo. Saan mo na nga kayong sir nga arap pa siya naging obrayan din nga nagatambayan Dahil lang. sa inyo ba dahil? Ang mga kaugdanan niya dadira sir sa bar na may kilala ka man dira. Ay, halaman. May arap man. So ang kagabi ni sir ano ni ang ginambal mo sa iya sa text? Ang bako ang text ko medyo na siya nga nakanto na ko da ay siyempre masugat ko mo mga siya kaya kami diyon sa sikuro magduro so sanay kami ang lapit medyo nga lapit na lang kami mag-abot na sambal na ako nga hindi na ako tangan ko da kay lapit naman lang ko da ang basya sige mulat lang ko da tiging batay na ang bis nga pa gahi nalabot kami huwag na sa namangkot kami nga kung di nasablay sa lubilit yung bali nila may nga mga bugaw nga moto nagsakay sa kaputing salakyan. Pero ini ang bugaw ni sir ni Ma'am Robin kilala mo niya ang lalaki? Oo, lalay. Sino niya ang pangalan sir? Yung alias sir? Kalitan ko. Si Mario? Sorry, si Mario. Oo sir, ano ni ang hambal si mo ni Mario? Balaging pasakay ito sa puti nga salakyan na. So gini siya, tipis pa. Gamay na siya. Gamay na wala buli na blangan auto nga puti. Wala buli? Pick up siya. Tapan lang sa likod yun ang bla. Okay. Ang gamay na bla. Tapan. Oo. So, sir, diin gini ko nga direksyon na gadlo. Dinambal sa ako ng dito dito sa Jade 2. Jade 4 2. Oo. Pagka-kadto mo to, anong oras ka sa nagkadto sa Jade Court? Hindi nang gulat-ulat pa kami siya mo. Siyempre, basi mga mabalik sa dahil magkano mo. Kasi sa pagkagay mga nampuwas na oras, nasikisang ko. Huwag mo sa garipay, pero sa daw natakang ko laging tawag sa ring man, galing ko, wala niya sabat. Pagkagay nagulat kami, sa ganda sige ko, sa nalubat na lang ko blaw. Kasi pagkagapatro, puli ko di kung sa cellphone. Kasi hindi mo bakali yung mga lasay media, mapagtong city. Yung balik sa namunti, wala din. Pagka-city, nagbalik ka dito sa G-Court? Oo, hindi nang ginakatuan niya, huwag isa. Paano niya na siya nabalikan na siya napagaling sa kotse? Natakisayab lang nga babae na sinang ngirihan. Nag-chat una sa ako nga. Beta ni hindi lang ni ikaw ang nakita na mo na muna bla. Kaya ang bako, pagkita ko, ang bako, duda na ko, ito, gapanagupnos na bla. Ang bako, ang lang kay masya makita, kay total, wala ka man isang upamo ko lang ba dyan. Ato ang nasa
siguro, tiyan mo lang ba ako sa nga, hindi lang sa akin, siyempre to, wala ko sa kapuli, bla. Kaya sa nga, number sa, nagto kami to sa backup saving, kaya para na-confirm naman, tinaguna lang kami to eh. Pila na ka mo ka-years gani, sir, nga nagalipin? Lobod? 11 years. Wala ka mo kabataan? Wala. Sa una, ang gusto ko galing naulugan ka. Sir, si Ma'am Goldie, sa 11 years niyo, wala, never ni siya nag-intra sa mga illegal. Bisan, ay ko gina sa'yo na pa-intra sa illegal. Ako to, gabisyo, bro, ay ko gina siya king tagdoan sa muna. Sir, ano ang mga panawagan, Teresa? Coordinate lang ang pati yung ugaw na sa mo nga para madakpan ng mag-ahimo siya eh. Di para mag-aarma na sa siya kaya siyempre wala niya alam mo. Marlon, among sa bugos sa pahayag, Lia Benji Duhale, ang live-in partner sinisang biktima at sa Action Marlon, no? At nasambitan na kagina ang Police Station 7, no? Nagapadayon sa nga ila pagpangita dire no kay basi pa lang amo man ang makabulig sulbar diri sa kaso sa nga biktima Action Marlon. Ang information Action Zel nga ang kay nagbuwang information nga ining ginasiling bugaw nga si alias Mario ara na sa pulis pero wain asang kabaturan. Wala Action Marlon, no? So confirm ta wala pa didto, so fake news kagina ang nabaton naton Action Marlon. So ginapangita ni siya subong sang pulis kay kon basihan tang imo sa ning report kag statement sang live-in partner ni may laban-laban nga may nahibaluan gini si Mario Action Zelmo maghatag gini sa information sa pulis mo. Correct Action Marlon, kay ti magamba kay nga bugaw ya sila nagakontrata ya sa mga customer. Kagati amo nang ginatan-aw nga motibo diri sa live-in partner nga base may unsihanay sa kwarta sa bahin sinisang victim kag sang bugaw man nga base bala sunod di sa ila kagina nga base nahatag na didto sa bugaw kag naslutanay ni ang customer kag ang victim ya no kag base didto na nag-umpisa ang ila nga paglalisay Action Marlon. Kag tiining bugaw ni by the way diin gani ka trabaho kag tinner gani ining victim. Ang victim ni Action Marlon adri niya sa bahin sang Barangay 1 sa Purok Bulinaw. Okay. So ang ining bugaw nga si Mario ni way man gali isa sang lugar ni nga sa diin dira sa permi makit-an nga gatiner. Right. Sa bugaw niya Action Marlon, no, masamigin ni ari sa may Golden Field, pero wala ni nabalaan kung taga-diin gini siya. Ang victim lang ini amo ang taga Barangay 1. Ate kung makadtuan Action Zel sang kapulisan ang Golden Field, base kung damo man ni nakakilala sa kay alias Mario niya, no? Kay parang at least magaan ta ba sa hustisya yung kabatayon sa siling bisan siling naton nga commercial sex worker pero hindi dapat nga amo gining himuon sa iya, no? May request ang Police Action Cell, no, nga dapat ipa-autopsy ang bangkay. Wala naman action na Marlon. Kasi dinadala na ni sa may funeral home. So kay ang victim ni Action Marlon nagiyagid siya nga pamilyari sa may puno bala sa may Purok Riverside pakadto Banago. So dito niya gindala ang remain sini o kanang bangkay sa nga biktima Action Marlon. Sige Action Cell. Yes, Action Marlon, mo ina ang balita ang gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Song pabuton tani mag-action nga dapat mayara sang matumod na diri nga suspect o kung bisan pa agad tuwag na lang persons of interest kay kung usuyon ta ang statement sang na-interview ni Action Zell nga live-in partner. Duwa man siguro sang kabudlayan nga masumalang ato sa kapulisan sa pagpangita sadtong bugaw kay kon ginasiling nga dira permi makit-an ining bugaw nga si alias Mario sa Golden Fields Commercial Complex. Kung kantuan sa pulis ang Golden Fields kay kabalo man kita nga sa Golden Fields hindi lamang isa, duwa, tatlong bugaw mo. Di ba? Damo na sila. Kag kon dugay na mga bugaw ining si Mario ni damo di isang nakakilala da sa iya. Action firing line. Kag paagi sana matultulan kun din sa Gaystar. Kag kun si Mario da ko nagamonitor man diri, may panawagan si mo ang pulis nga kun pwede ikaw na lang direkta coordinate. Parang makabulig sa
ila sila ginahimo nga investigasyon. Te kung may suspect nga masulin matumod paano madakpan? Naman napamangkot na kaya ang makulod sa nasilintara sa una, babatian pa nato ng balita na ang angon sa magpatay sa isa ka tinuga, angon sa magpatay sa ka persona. Pag nasun nga adlaw, babatian ta naman ang balita ang sospitsado nadakpan. Action firing line. Di blas ang una sang nakadestino kita sa patrolman bilang patrol reporter. Kadamo ko to iyasang na coviran man. Noong balita may kantaran sa pagdakop sang pulis sa suspect sa isa ka krimen. No? Ti subong daw way tanim batian haw nga ang suspisado sa isa ka krimen nadakpan. Action firing line. Anong napiaran ninyo di? Inaaway sa iban kundi ang krimen nga pagpatay nga kon basihan ta nagligad nga mga sinimana sunod-sunod nga nagluntad ni diri sa sunod sang Bacolod. Pero way kadya bati ang nagkanadakpan ang mga naghimo sini. Action firing line. May mabatian ta balita, babaye gin patay, lalaki gin tiro patay. Dira la nagaungot ang balita, no? Oh. Pero sa balita nga nadakpan ang suspect kagin presentar sa media, gin pasakaan sang kaso, kagin preso, nakabati ka mo wala. Daway gid, di ba? Action firing line. Amo ni ang gakatabo sa Bacolod subong. So suning panibag-o naman nga krimen nga pagpatay sa commercial sex worker kamay pang sa pila ka adlaw o kon pwede pa lang sa mga gabi o kon buwas aga. Tani mabatian taman nga ang pulis may nadakpan nga sospisado kundi kampiyon pamatian. Action firing line. Nagamo sini kung tani ang mabatian ta kundi hindi man makasiling makulod nun nga kulbaan na kami mag-star diri sa syudad kay damo sa nagaluntad nga krimen. Ang pagpatay do kasimple na lang nga himuon. No? Sondon tayo nga balita, buwas may mga development din. Action firing line. Alas 8 Action Radio Philippine Standard Time. Sa ibang pagad nato sa mga balita, tutok kamo kay dugay-dugay. Sa luwan taman ang balita, interesante nga balita. May tensyon nga nagluntad kay ina sa may area sang Barangay Banago. May public consultation mo, ginpatigayon. Ano natabo man. Nga may ara sang tasay tingog, kag daw may ara sang lalisay nga nagluntad kay ina. Action firing line. Alas 8:09. Sa bahin sang face mask nga istorya, dari kita anay sa balita nga nakuha ta sa Provincial Capitol, no? Sa Provincial Capitol nga balita, kung di nagligad o kung kagabi, kahapon, may ara sang balita ginanunsyo ang Malacanang nga gin kalipay sang kanamaan kay manti ko ng tao subong mangkuton ato ng tao, majority masiling nga pabor na kami nga dulaon ng pag sok-sok sang face mask kay iba natak-an na gidman, di ba? Action firing line. Ti dugay na o kung masubra na ganit duwag tuigo nga ang Pilipinas mga kaaksyon nag-antos kag nagpasan sang problema may kantaran sa pagsok-sok sang face mask dala ni sang COVID-19 nga pandemya. Ang face mask nga nagresulta ini sang pagmangkaran sa pila ka mga negosyante, sa pila ka mga manufacturers, suppliers, kag bisan gani ultimo lang nga tiyanggi nakagulugulan siya man gawa. Action firing line. Pero subong nga ang gobyerno sang Pilipinas nag-anunsyo kahapon nga magapagwa sa executive order kon EO si Presidente Marcos agon imando ang paghimo na lamang bilang optional o kon voluntaryo ang pag-face mask sa mga tao diri sa Pilipinas. So balik naman ni ang pagpakita nawong no? Babalik naman ni ang kagwapahon ni Inday kadituto. Pero para lamang ini sa mga open spaces, sa mga lugar nga perme ginatipunan sa tao, ginaengganyo gyapon sa gobyerno ta ang pag-face mask. So hindi gid man nagabot silingon nga mapigaw na ang bakladay sa face mask nga ara gyapon o galing
tagdamo ang sadto tagdamo nga ganansya sa mga negosyante medyo mabuhin-buhinan gid man. Action firing line. Ang jutay na lang nga kinahanglan mo, jutay man yung mga tao ang kadto sa mga pagtililipon. Anong sitwasyon sa ibang nga pungsod? Arigin mo no kuno kita sa ato sa nga headline. No? Amo-amo manayhan diri sa pungsod sa Pilipinas. Antes nagatuan kung ano sitwasyon sa ibang nga pungsod mga kakson, pabati ko ang reaksyon ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II by Kantaran sa siring anunsyo sang Malacanang nga dapat opsyonal kung voluntary na lang ang pagsuksok sa face mask. Ti ambal ni Diaz mga kakson, ako opdan ko ang una nga kaginatindugan ni Governor Bong Lacson nga dapat face mask lang kita na isubong kay bati may mga pabatuod na nga ang face mask dako gini babulig para makontrol ang paglapta sang kagaw nga COVID-19. I think IATF is on top of it and the announcements were made already. We just have to wait for the executive order from the President. Whatever our opinions are on this is now in the voluntary realms ng aton decision making. So hindi na compulsory as soon as the EO comes out. So we just have to follow. We follow of course. No? Alam ata mag-impose strict ways wearing of face mask. Ang national hindi na mag-impose. I'm with Gov that wearing of face mask in public still helps us a lot in preventing infection. Not only in COVID, other countries such as Japan, if you ride the train, rush hours, kita mo yung mask na sila tanan in public transportation, sa train station. There is wisdom sa sina nga practice, no? And I'm with Gov in saying it will help us stop the infection kung hindi kita kung magsigib lang kita gyapon sang wear sang aton face mask in public places, of course. Action firing line. Ang Cambodia, Brunei kag Thailand mga kaakso nagvoluntary na lang gani sa pag-soksok sang face mask. Sa Cambodia nagsugod April 25, sa Brunei April 29, sa Thailand sang Hunyo 24. Ang sabahin naman sang Indonesia ang pag-face mask outdoors hindi naman mandatory, umpisa May 17. Sa Malaysia, gina-require ang sa mga indoors makakson kag public transport ang face mask sumugod May 1. Sa Vietnam naman, ang face mask mandatory man sa mga public transport kag crowded public places. Sa Singapore, required to gyapon ang pag-face mask sumugod nagligid ka bulan. Pero para lang sa mga tawo nga nagaedad, 6 ka tuig pasaka sa mga healthcare facilities kag public transport. Action firing line. Sa Singapore, Malaysia, Thailand kag Vietnam nga ang face akon mask mandate was partly or completely lifted. Ang COVID-19 cases nagdubo naman dito sa lugar nila. Bisan pang naggamat-amat dagsa to ang mga foreign tourists. Action firing line. Inilaban-laban na resulta na rin sa pagpapakuna sa madamo-damo ng mga tao to sila. No? Dari sa aton sa Negros Occidental, i-monitor tari kag kita mangin vigilante dapat hindi lang maghalag ka pawala na lagi bla, pawala effect na lang bla nga as if the virus ang COVID-19. Kaya ragapon, naga-triple digit pa ang kaso sa COVID-19 diri sa Negros Occidental. Action firing line. Firing line. Ini nga bahin dala sa aton sa kaluwan sang MyTC. Madugay ka na bala ka naganto sa ibos na katol sa ibos na kapalit. Problema. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations!
Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa aksyon. Sa live stream, balikan to. Bin Buds, okay. Ulay bar sila ay tamiyaw ko tiyo. Good evening sa tiya ko, si Heidi Pueda ka sang Ulay bar sila City. Sige. Daisy Santoyo Lisaw, Aksyon na Marga Monitor diri sa may Sitio Dulong, Barangay San Miguel, La Carlota City. Salamat, kid. Okay. Thank you. Raimundo Manangkil, mayong gabi. Diapon tada sa inyo. Okay. Merle Gonzaga, good evening. Araman si Marivec Villarante, panamiyaw lang sa Hoson Family, sa may Sitio Carolina, La Carlota City. Thank you. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Wala po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos ano naman brown na dason. Brown na dason sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanahan yung ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pag-id kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong kapag-titikpar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung mamanakit. Update mga siya. Matinandao na siya mo. Damo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaog ka man rapo. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Kayuan mo na.
dason, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod, nga idol kong Aksyon Radio, nga permi ko na nga pamati as na magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Aksyon Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Aksyon Radio, wala kakaabong sa mong premium sa Aksyon Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kaya ako sa Aksyon Radio, maskin gubauna na, nakabati ko. Ihanatan ng Sang Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abay kong pritsa lang agi kaya nga mo ito. Muna ka naman. Dako na bulig siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iba man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga sana ka na sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima,
Honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ika-anong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon, malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka. Kay ina tanda na Kampanyahan ay bla sa ang ginasinggitan sang piyak ka grupo politika. Change ang pagbag-o kon sa aton pa nga lengguwahe, di bla? Now, sang dumaog ang grupo nga ginapamunuan ni Albi Benitez, mas nagdamo na gito nagsiling ang ginasinggitan nga change matigayon gid. Ang pila ka mga ginpatuman kita, tama na? No, nga pagbag-o una, ang spaghetti wires, ang pagdula sa natawag nga spaghetti wires, mayroon gin plaster nga housing projects, pating nawong gani isang pila ka mga opisyal sa nga Bacolod nga wagin pamtang sa Bacolod City Government Center gin di ba gin bag-oman kag gin butang sila na naong balita nga kagabi nag-aksyon si Mayor Albi nagupod sa dinner kumpanyapon no sa mga kapitan sa nga barangay des Bacolod di magurutanan nga kapitan na no sa isa ka video class nga kalan-an dira sa Medalan sang magsaysay na sa unahan sang Bacolod City compound sa BCPO compound kag sa idalom sang building sa isa ka BPO company. Ang isa sang nagpalabot sang pasalamat diri sa alkalde. Amo si Barangay Estefania Kapitan, no Jerry Tingson kabati una bes. Ang isa ni barangay ginasiling amo ning napilian no nga pahamtangan kon butangan sang priority projects sang syudad. Na? Kay kon mga barangay lang kinahanglan sang proyekto kanamo di ba sa 61 ang barangay diri sa Bacolod ta. Now diri sa Estefania ano ini nga proyekto kag ang iban ka nga kabarangayan bla may amo-amo man sini. Online sa firing line. Nakaupod ta live sa Action Firing Line si punong barangay Jerry Tingson sang Estefania. Kapitan Kap, mayong gabi si Action Marlon na diri sa Action Radio Bacolod. May gabi sa nagapamati sa imo programa Action Marlon. Yes. May gabi sa tanan. Salamat sa tiyempo Kap sa ginatag mo diri sa aton. Kagabi isa ikaw sa mga kapitan nga nakasugilanon sa dinner siguro to, no? Naging patigayon ni Mayor Benitez diri sa Bacolod. Ti ako Kap sigurado ko Kap nga may mga good news gid nga ginpawalo sa inyong alkalde. Partikular sa ibo sa nga barangay. Pwede mo masugiran ang ato sa nga mga tagpalabati Kap Tingson kung ano ang resulta sa inyo sa nga meeting kagabi? Well, ang amon nga istorya ng mayor, that was last Saturday ka to? Okay, sige. Oo. Ati parte man lang niya sa development sa barangay si Pania. Ati willing gid ya ang aton nga city mayor, si Mayor Albi. So mag-support sa tanang development project sa barangay Stephanese. Ako lang ipailen to ni Mayor
Albi, no? Pag, of course, ang barangay Estefania nag-support gid sa administrasyon, bagong administrasyon. Oo. Ano nga partikular nga project, Kapitan, ang na-mention ni Mayor Albisimo? Isa na natin ang development sang area which is owned by the city government. There is sa likod sang barangay hall. So, of course, ang on-site development sang Purok Paraiso, no? In which ginakumpleto pa nato ng dokumento. Sa likod sang barangay hall, sa property gada panagiyan sang syudad, anong plano? Pasangkaron siya? Butangan sa sang struktura? Kabalo ka Action Marlon, ang sa likod ng barangay hall, may mga illegal settlers kita din, no? Mga squatters, no? Nakita mo din mga kapihan na din, of course, nag-squat sa tuta ng gobyerno. No? So, ang gusto ko, ang madugay na ilang planos na, of course, nakon, na agad hindi man ma-displace ang aton dire nga nagadegosyo nga mga pumuluyo. Na i-develop naton ito into commercial area, no? So that's why yun require kita sa aton nga city mayor na mag-submit sang location plan or location map para of course para makita nila ang sitwasyon kag for his perusal, no? So, amo na siya ang ginrequire malansakon nga makita niya ang location. Mga pila mo lumanta ninyo, Darakap, ang mga ginakabig ninyong illegal settlers nga mapektuhan pananglit nga ma-develop in ang area? May nearly 20 houses na din, no? May agreement na kami na di, no? Nagpermanent na kami na di. Notarized man nga in case nga madayon ang development, ini silang settlers tagaan sang pwesto dili sa pag-develop ng area. Okay, bali sila ba ang priority nga hatagan dara sang pwesto kag makanegosyo sa ulihi? Yes, correct. For example, kung butangan nato ni mga bloke, isa sila nga mga pwesto sa kada bloke. Kada isa sila, makahatagan kita pwesto sa diring area. Mga pila na Kapitan, ka square meters ang area? Ang total sini almost 1 hectare na di siya mo. Lapad. So, na-occupy lang yan isang barangay hall, kag James, so almost mga 4,000 square meters lang. So may nabilin pa kita nga almost 6,000 square meters. So proyekto ini sang lokal nga gobyerno sang Bacolod. Anong matabo kon funding ang hambalan ta diri? Ang pondo nga usaron magahalin man mismo sa LGU sang syudad o kon may ara sige na tawag nga counterparting? Wala pa. We will see, no? Wala pa man kita sang na plaster pa, no? We will see kung di mahalin ang funding. Importante na present nato nga sa city mayor pag nagkumisa nga ready siya magbulig sa sining development para sa pumuluyo sa barangay Estefania. Yes, sige Kap, dali lang ko anay Kap, sugpunan tala ni Dason nga adlaw ining good news ni. Labi na kon maka-start na gid kag ba plaster gid ba ayo ining proyekto nga ipahamtang sa inyo sa dinga barangay. Kapitan, salamat gid Kap. Okay, Action Marlon, damo nga salamat. Action Firing Line. So, ako kapati ko matigayon ni siya. So, ginaplastar pa lang. Kada ko galas ang area ho, more or less mga 1 hectare, 1 hektarya ang area mga ka-action. Naman yung mayo kay hindi balikawan nga kadamo kita sa mga ginatawag illegal settlers. Hindi mo na yung sige na mapahalin niya mga illegal settlers, di ba? Kaya sang time ni may Presidente Rodrigo Duterte nga saling ginasa nga waay sang matabo nga demolition kun waay sang relocation. Hindi man na sila ma-relocate kay ginhambal ni Kapitan Tingson nga once ma-develop ining area ni butangan na sang tulutapangko kag ang hatagan sang prioridad ining mga apektado more or less mga 20 ka mga illegal settlers. Butangan sila da ipapilion sila kung nila gusto ga pwesto kag negosyohan nila sa ulihi. Action Firing Line.
iban nga barangay baloon tabi, no? Sa sunod naman nga adlaw kung ano man ang mga ginaplano nga project sa nga Benitez administration. Firing line. Firing line. Alas 8 Extension. Alas 8:36 Action Radio Philippines Standard Time. Action na unay huno ko na lang ang balita sa BCGC kay kadamo sa gahulat di. No? May kantanan sa public consultation o public hearing kay na. Anong natabo man nga mayara sang no? Si Action Art kay na isa sa mga nakasaksi gidto sang ginasiling nga tensyon. May gabay nga tensyon. Damo sa mga nagtambong kay na mo. No? Mga residente sang Barangay Banago gintawgan gid presensya sang Filipina National Police o PNP ato man kina presensya ni Councilor Vladimir Gonzales ang gina istoryahan tani mag-action ining plano nga proyekto nga way pababalaan nga para sa mga residente reclamation project ni ang pagkabig nila puti may mga rasones man to si Councilor Gonzales mga ka-action ang pinakatanalupang doon dere kay naglabot na ni punto nga may reklamo na si Kapitan Mijares kag may sang statement si Gonzales nga si Kapitan Mijares nagapapolitika tekon proyekto kag development man lang para sa benepisyo sa mga tao sa lugar sa mga residentes lugar nga abi hindi ta pagtugutan ug galing kay hunaton tani ko nano ang madangatan ni kabay pa nga di maglala ang sitwasyon kag mapungkuan ay kabalabot ang ginatawag nga win-win solusyon bla. Di ta gusto nga may ara sang magaluntad permi nga tensyon. Pareho sa natabo kay na mga ka-action. Tinagpatunga na to gani kay na ang hepe gito sang police or katapos sang police station para at least ayoon ang mga residente na tampong kay na nga hindi lang halal ka hinabuyanay sa mga masakit ka tinaga. Ay balontang istorya sa likod sa saning balita with Action Artay Hopon sa BCGC. Action Radio City Hall Report. Action Art mayong gabi, please come in. Resulta Action Marlon no sa pagtaas ng emosyon kag subong man tensyon ang ginapatigayon sining aga nga kung taning purpose ni is para istoryahan no pagpatigayon sang public consultation o kon public hearing dira sa area sang Barangay Banago in particular dira sa may purok mahimulaton no sa ila sining palapala angot ini ko malumduman mo ang parte bala sa sining gina-develop subong no nga lote dira ni Councilor Vladimir Gonzales sa area sa Purok Bayanihan sa Barangay Banago. If you remember, Action Marlon, ang natabo sini, na may ara iya sang pilag ka mga question nga raise, especially kung bala ang patigayon dira sang development kag sining proyekto sang konsihal nagsunod no sa mga requirements nga gina-provide especially ang pag-secure sini sa pinaka mga permits kag ang question kung bala inang gina-develop dira sa area sa Purok Bayanihan kung bala part ina no sang recovery or part na sang ginakabalakan tukuron nga ginatawag naton reclamation no dira sa may area sang Bayanihan ugaling lang kaina kay kumo nga ang barangay council sa barangay Banago, amo iya ang nag-set sa sining public hearing, meaning sila man ang nag-put up sa maging agenda sa sining talakayan, kag ang ila siniluyag na Action Marlon o kung gibutang dito, kati makasentro lamang diri, kung bala mag-issue sila sang Ruro, no, or I mean Rono, sa kay Councilor Vladimir Gonzales. Naugaling lang kaina kay during sa ila sining pag-deliberate o kung open forum sa sining public hearing kasi siyempre kabahin dira mo ang pag-hatag tsansa sa publiko nga kung may mga palamangkutanon at least mabatian sa mga concerned agencies. Kaya actually invited kung tani diri Bacolod Housing Authority, ara man ganing taga-department sang city engineer's office, si Vice Mayor sila ara man gani mo and pila pagid ka mga representante sang Bacolod.
Galing lang kay may mga na-raise sa mga questions nga daw para iya sa mga miyembro sa Barangay Council, especially Kap Mijares, kaya hindi na nalakip sa main agenda or main topics ang ila sini nga public hearing. So, resulta kaina, amo ini ang pagsabtanay kay may gusto dito nga i-insister nga at ilakip ini ang pag-discuss ang parte ba lang sa ibang dira nga mga propiedad. Naging develop to kasumong man ni Gonzales nga may mga pagpangtampok. In fact, may ara pagani kuno dira sang mga residente nga napiktuhan man, naging unawadaan sang ila sini nga mga puloy-an. So, after sini, gin-adjourn niya sa Barangay Council, Lacson Mar, no, ang among nga public hearing, kag nag-una pa uli, no, sanday Councilor Vladimir si Kapitan Mijares, Ricky Mijares Sr. Upod ng pila sini ka mga upod man nga mga miyembro sa konseyo, pero may pila gin man nga nabilin nga mga members ang saguniang barangay nga to dito, including Councilor Vladimir Gonzales. Now, tiko mo nga inagaway microphone kung sino makahambal, tigaling way na tuya sila ni Kap Mijares, at yung ila naman to talan nga mga questions kagin raise ang mga tao nga nabilin to, nga gin-address kagin sa Batman ni Councilor Vladimir. Now, ano ang matabo after sa Action Mar? Siling diri ni Gonzales, siling niya ang budlay sini kay bangon sa mga aligasyon nga may maging develop nga mga project sa lugar, pero do ang iyang pag-insindi daw ay magsunod man accordingly sa required nga process kag requirements. Siling niya ili usisaon tani, I will conduct siling niya sang nagakaigo nga investigation in age of legislation o committee hearing sa palaabuton, no, nga muna ang luyag ipatuman ni Councilor Gonzales. Asto kung saan ini siling niya lantawon na no, after sa siling public hearing. Now, ari pagin, no, kay na during nasang pag after na abis itong press con, sang public hearing, titigayan na ito nga na istorya si Councilor Vlad. Siling ko tinano sir ang imo plano. Kaya may mga gimension sa kaina, na may plano pa siya kasuhan mo si Kapitan Ricky Mijares. Nga man. Kaya nga aligasyon niya may gintampok na siya sa akong lote. Kaya gintampokan niya lang, hanggang pagkabalo ko manegosyo na siya, daw mo na. Siling niya, hindi na pwede, kasi why labot, why siya nakapangayo sa clearance, that is a mere violation, o kung that is a violation, nga may salabton sa sakon sining nga propiedad. Pero siling nga gina-consider ko subong as to kon dayon mo niyang pag-file ti way takay balo. Nang isa lang bugil pa siguro gina ni Gonzales. Siling nga sa ini nga project subong kay 3.5 hectares kalinada ang propiedad nga ginapanagiyahan sang kompanya nga si Councilor Vladimir ang isa sa ang tagiya sina. Siling niya ang 1 hectare na sumakasulmaya mo ang gina-recover nila. Ang remaining nga 2.5, hindi na matandog, kaya may mga informal settlers, kaya hindi pwede nakakason mo kung i-develop ang lugar, naway ka pa sa iluhan sa mga informal settlers. Kaya tingin plastar yan man ito sa publiko, siling nga ang aton siling nga plano, dira patindugan na siyang pabahay programo, kumuna da nga area. Now, ariyo pamatian the blood end of the day na anong mga plano dire kag na-consider ni Councilor Vladimir Gonzales. For moral damages and among others, sang ginatawag nga si usurpation of real property, kay no less than he himself. Siya mismo nagtampok dira mismo sang subject nga isyu subong. Siya mismo ang nagpika-pika dira, kay ang plano niya magnegosyo dira kuno. So unfortunately, magasiling siya, way siya kabalo. Ignorance of law excuses no one. Kung nga wala ka naglisensya. No? Nga wala ka naglisensya. Sa ulo ko, basi gusto lang ni siya magpa-refund sang iya gasto. I have no other reason nga anong ginaano niya. But it's a blessing in disguise. Mula sa ang kabahin sang palayag ni Councilor Vladimir Gonzales. So si Gonzales, sa Solwino, nga siya ang Chairman Committee on Resettlement, kag Urban Poor, dara iya sa Konstitusyon Sudad, Vice Chairman sa Infrastructure, isiling nga himungon ko gid nga magpatigayon sa committee hearing angot sini.
Naugin lagas na ton sa kapitan kay nagatuan naman sa barangay hall sa ngalan sa batas sa pagwaragwag. Gusto naman sa kuhaan kay naging kuhaan tagi siya actually siya sininga side. Parte sini. Oh. Sininikap dali lang niya ay mo niya siniga ko nagtampok da. Niya ayo niya siguna sa mga drivers na nga naglabay. Ka mga residente nga nagkakabasa sila sa dapya sa balod. Amo lang yung butang daw pika-pika da. Siya pero ang nagobra sina actually amo ang city government, no, sa Bacolod through city engineer's office. Sino nga itong kaplagpataw? Ari wala pa matiyan ta si barangay kapitan o punong barangay Ricky Mijares Senior ang punong barangay sang Banago. Gintapukan kung ano? Lote niya. Amo na blag mo isa kay Consular Bloody mo. Do palagpat blag. Why pa ko diyan nagkagawad? Why pa ko diyan nagkapitan? Ang ina nga duta da hindi pa na iya. Boulevard na da. Shoreline protection. Nga ginpatindog sang city engineers na dira. Ara na da iya nga daan. Ina ang shoreline protection. Nagreklamo na ang mga divers asosasyon da sa Sibukaw nga sa diin kung mag-upload ang balod, mabasa sila. Gin-complain ko na sa city engineers nga kung ano may mo nila. So ginataga na da nila budget. Ginobra na ang naguba nga shoreline protection. Gindatir ko da siya sang ina nga shoreline protection to protect man sang akong kagalingon. Nga kung pangitan ko sang city government kag city engineers ina nga shoreline protection guba ginguba ya kay dra sa nagagi sa salakyan niya wala pa baybay ginguba niya kung pamangkuton ko sang syudad amo na ang blatter nga iatag ko pa-record ko nga record ko nga ginguba ni Councilor Bloody Gonzales kung iyagi man na daya duta ara na daya nga daan ang shoreline protection sang city engineers. Ara na daya nga daan, ara pamangkuton niya sang chimpo pa na ni Captain Eduardo Torrecampo. Di, nagambal man siya kani, pailan niya ko na kaso, ti ano nga kaso, ipail mo lang sa ako, kasi city engineers siya nagubra. Di, tabuhangon tayo hindi man ako na nagubra. Iya ka syudad, di nagubra, sa syudad siya Gabay pa nga ang ginapangayo ko sa inyo, kay Way Kuya, ang persa ko ara sa inyo, kay ang ako niya ginasugid ang kamaturan, kung anong mayo, kag buligan niyo ko tani da sa ina nga problema, ilabi na gid no, sa aton nga gid na mawagal ko gina sa DNR nga surbalo nila ini. Oh. Na amo na son Mar. Palagpat ka no, palagpat. Tinatawon na may susunod pa nga kabanata kay siling ni Councilor Vlad, siling nga may documents kita, no? And namo kita diri nga diskubrihon pa during the investigation o committee hearing, pero ito yung matapos ng guro investigation in aid of legislation, kay ito may ara siya sa ginpunto dito nga may mga kwan mo, may mga kasubong nga project nga daway man niya ganigin mando o kung gin pangayo gin nga may ara sang roro nga orono nga requirement. So bantayan kaniya kung ano ang mangin kasunod sining sitwasyon, pero ti amo na ang natabo kay na dito sa area sang Palapala, no, sa may purok sa area sang barangay Banago, mahimulaton actually sa lugar tuto ni kuan bala Alagin ni Toto Alagin dito kinakaina ng area na natabo nagpatigayon sila son na March. So sundo nato ni kay kun ano ang malabutan kag what will happen next anong mga desisyon dire especially alas 8:50 balikan ta si Action Art Tayhopon. Grabe ini nga sa isang balita ni, no? Kabay pa nga may istoryahan niya. Kay kung si Kapitan Mijares ang pamalon niya mo na balang problema mo. Kay daw ka palagpat, haw? Action Art? Yes. So sundon kaniya in the coming days kung may schedule na nga pagtala na o kung pagpatigayon sa committee hearing ang komitiba ni Councilor Vladimir Gonzales. Mainit niya sinabtanay pero at the end of the day ang kung anong proseso dira kag anong legal mo na ang gina-expect naton nga matabo. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Art Tayhupon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line.
This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang misyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiol. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag panamati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon base ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang roleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon pag magpatiyog sa roleta. Diri ang paluan ang kapremyo nga imo nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katingdalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama Mensahe sang Paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa panatuntunan action farming line sa nasalenta na 108 dias antes ang Pasko kag 115 kadlaw naman antes ang tuig 2023. Action firing line. Nagatakop temporaryo sa ngalan sa gihapon sa atos sa mga aksyon na unit reporters. Ako naman, Action Marlon Hinovaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio.